Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Presidential candidate Isko Moreno pabor sa pagbalik sa Negros Island region kag pagtukod sa Negros Panay Guimaras Bridge. Poultry ban sa Luzon gin-extend. Barangay officials sa Singkang Airport ginreklamo sa Sinayko sa Ombudsman. Summer, opisyal na nga nagsugod. Kag sa good vibes, halin sa online food delivery kag karon nga nakapatukod na sila sa ilang restaurant, wala sila sa gihapon nagagamit sa plastic. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, dry season o konting ilinit ang opisyal na nga nagsugod suno sa pag-asa. Opisyal na nga nagsugod ang dry season o kon summer sa pungsod Pilipinas subong nga adlaw base sa ginpagwa nga press statement sang pag-asa. Suno sa pag-asa, nadula na ang hangin amihan o kunang northeasterly winds nga amo ang nagadala sang mabugnaw nga panahon kag nagkambyo na ini sa easterlies. Inya pagsugod na suno sang pag-asa sang tig-ilinit gani nagapanugya ng pag-asa sa publiko nga hindi malipat nga mag-inom sang tubig kag magpangaman batok sa heat stress. Wala man sa karon sang may gina-monitor nga low pressure area ang pag-asa sa sulod kag sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Sa number 9, opisyal na nga mga bukas ang Negros Museum sa buwas nga adlaw. Nagakasayuran nga sarang naliwat makabaton sa walk-in kaluyag magbisita sa museum kasubong man sa mga nakapabook nga mga tours. Sunod sa kay Tanya Lopez, ang Executive Director sa Negros Museum, sa tunga sang pagpanghangkat sa pandemic sa nagligad amat-amat nga nagabukas ang museum. Kadungan man sa liwat nga pagbukas ini sa publiko, amang pagbukas ng Cinematic Negros sang Film Development Council of the Philippines. Ini magaserbi nga screening venue sa mga films labi na ang yadtong ginhimo sang regional filmmakers. Las 9 sang aga tubtob las 6 sang gabi bukas ang museum, kag las 2 naman sang hapon tubtob las 8 sang gabi bukas ang cinematic. Parayon man ini nga kabahangin sang Negros Culture Hub tour sang probinsya. Sunod sa kay Lopez, santo sa ginapatuman nga health protocol, ang mga vaccinated lamang ang sarang makabisita sa museum. Ginasaulog man ang 25th anniversary sini paagi sa Gibwang, isa ka art exhibit nga nagasalida sa mga obra sang 25 ka mga Negrense artist nga ginapangunahan anday Nune Lucio Alvarado, Roy Aguilar kag Antonio Tejado. We will also be taking a very big part of the Culture Hub tour with the province and promoting our tours in the museum. For now, that's what we have because we're still developing some of the programs which include our SACDAG, which is a health and wellness outreach program for communities. We also have the Cine Negrense around for November, and we will be launching the competition soon, and we're very happy that we will be screening them in the Cinematheque finally. I was saying that even during the pandemic, we did performances here in the museum. Actually, we were the first of in-person performance in 2020, even during the height of the pandemic. We had a series of new plays, emergent playwrights being done at the Black Box with a limited audience of 15. But hey, we did it. Sa number 8, 5 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang may 0 active cases ng COVID-19. Sa March 15 nga report sa Provincial Incident Management Team, ang Don Salvador Benedicto, Ilog, Manapla, San Carlos City, kag San Enrique ang may 0 active COVID-19 cases. Ang syudad sang bago na lamang sa among reports ng PIMT ang nagapabilin nga may yara sang 2-digit active cases. Tig-isa na lang ka active COVID case ang na-report sa nabilin nga mga banwa kag syudad. 5 naman ang gin-report nga new cases sa Negros Occidental. Sang Marso 15 kag sa Kabilugan,
67 ang active cases sa probinsya. Nagapabilin sa Alert Level 2 ang Negros Occidental, tubtub Marso 31. Ginatutukan naman sa karon ang pagbakuna sa mga senior citizen o kung ang sa A2 category. Inang isa sa mga rason nga ginalantaw nga hindi makaidog sa Alert Level 1 ang probinsya kung hindi malambot ang target nga mabakunahan sa vulnerable sector kasubong sang senior citizen. Sa number 7, farmer beneficiary nagapinsan nga mag-untat na lamang sa pagtanom sa tubukang ipaarendo ang duta nga ginaward sa gobyerno ini sa tunga sa pagsaka sa bilisang abono kag produkto petrolyo. Nagapati ang mga farmer beneficiary sa idalom sa National Federation of Sugar Workers nga matig-ana para sa gobyerno nga ipatuman ang suspension sa excise tax kag value-added tax sa produkto petrolyo. Agud nga hindi na matamaan ang mga kasubong Manila nga konsumidor sa epekto sang padayon nga pagsaka sa presyo sa petroleum products. Ang mangunguma nga si Argene Heron nagaplano nga paaryenduhan na lamang ang bahin sang 2 ka hektarya nga duta nga gin-award sa iya pinaagi sa Comprehensive Agrarian Reform Program sang gobyerno. Hindi naman abi magwanta suno sa iya ang presyo sa abono nga nagalabot na sa tag 2,800 pesos ang kada sako. Upod sa katapos ang kilusang mabubukid na Pilipinas, nagalaom sila para sa dugang nga sweldo kag subsidy antes pa man mapilitan nga maguntat na lang sa pagtanom sang tubo. Nagapanawagan sila nga mabasura ang oil deregulation law kag nagapamatok sa plano nga mag-import sang kalamay. Wala na sa ibang nga remedy. Amo na magparing do magplano sa pagbaligya sa uma. Nakagamay-gamay nga uma, hindi mo pa na madevelop, magtanong sa tubo, halit pa ang presyo para sa amon. Suspend excise tax kag ang VAT on fuel tax. No? Abo na pinaka, kung may balatyagon sila, or isa lang na sa ila, at least mawananay ang presyo sa gasolina, malisen ang impact sa pumuluyo. Sa number 6, siyam ka mga persona arestado, 25 ka mga manok na recover sa bulang nga gin-raid sang pulis sa San Carlos City. Arestado ang siyam ka mga persona sang Lunes bangod sing iligal nga pagpatigayon sang bulang sa sitio Katugisan, Barangay Bagunbon, siyudad sa San Carlos. Nadakpan sa akto ang siyam suno sa pulis nga nagabulang 20 ka mga patay nga manok nga pambulang kag 5 pagkabuhi nga fighting cocks ang na-recover sang kapulisan sa lugar. Kaso nga illegal cockfighting ang ginpasaka na batok sa ila. Sa number 5, sa Kabangkalan City, lalaki nga nagapakaon sang Carabao ginbuno sang iya nga tiyo, patay. Patay ang 24 anyos nga si Ronel Tandingan matapos ginbuno siya mismo tiyo sa Lunes sa barangay Mambalyo sa Kabangkalan City. Sa investigasyon sa PNP, nagapakaon lang sang Carabao ang biktima sang mag-abot ang iya nga tiyo nga si Jimmy Libradilla. Mayara sang dugay na nga pag-away o kung inaway, suno sa pulis ang magtiyo. Gani sa magkitanay, nagbaisay sila. Kag nagresulta sa pagbuno sa sospek sa iyang hinablos. Nag-surrender man gilayon si Libradilla sa otoridad. Sa number 4, anom ka mga pampubliko nga eskwelahan sa Bacolod City ang nagahinyo nga makasugod sa limited face-to-face classes sa idalom sang Alert Level 1. Magalawig tubtub Marso 31 nga mapaidalom sa Alert Level 1 ang Bacolod. Gani anom sa 70 ka pampubliko nga eskwelahan sa Bacolod ang naghinyo sa konseho sang syudad para matagaan sang approval ang pagbalik sang limited face-to-face classes. Suno kay Dr. Edwin Miraflor Jr., ang OIC sa City Health Office, requirements ng LGU nga dapat fully vaccinated ang mga estudyante nga magabalik sa eskwelahan. Pero mangod limitado pa ang supply sa bakuna, ilabi na para sa 5 to 11-year-old, ginakinahanglan nga mapasiguro nga vaccinated ang katapos ng panimalay sing estudyante nga magabalik sa face-to-face classes. Sa session sa konseho, pagatalakayo ng request sang Romanito Maravilla National High School, Cabug National High School, Luis Hervias National High School, Negros Occidental High School, Emilia J. Garcia Elementary School, kag Handumanan Elementary School.
Antes matapos ang bulan sa Marso, ginapaabot naman ang pagbalik sa face-to-face classes sa Apolinario Mabini Elementary School. Sa number 3, 1.6 million pesos nga balor sa ginadumilian nga poultry kag poultry products ang na-intercept sang probinsya sa March 5 to 11 nga report sa Provincial Veterinary Office. Initingayon nga nalakpan sa inspection nga gipatigayon sa San Carlos Port, Kabangkalan City Animal Quarantine Checkpoint kag sa hinubaan sang Kibasay border. Humalin sang gipatuman ang banning sang Marso 1 kag tubtob Marso 11. Nagdangat sa masobra sa 7 milyones pesos ang balor sa poultry kag poultry products nga na-intercept sa probinsya. Samtang i-extend naman ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang temporary ban sa pagsulod sa tanan nga mga live domestic kag wild birds kag ila sini nga mga produkto nga gikan sa Luzon kag iban pagid nga mga lugar nga may report nga kaso sang bird flu. Ang ban gin-extend sa 30 dias kag nalakip na diri ang ban sa mga day-old chicks, eggs, semen kag manure. Angot diri parawin ang pagbantay sa mga puerto sa probinsya, mga border lakip na sa airport. Sa number 2, punong barangay sa Singkang Airport sa Bacolod, ang Secretary kag Barangay Treasurer ang ginpasakaan sang kaso sa Ombudsman angot sa ginaalegar pagpangawat sang kuryente. May report si Nico Delfin. Kaso nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang ginpasaka sang Central Negros Electric Cooperative batok sanday Barangay Singkang punong Barangay Rusini Distrito kag sa Secretary kag Treasurer sang barangay. May kangtanan ini sa kaso nga pagsupak sang Republic Act 7832 ukon ang anti-pilferage of electricity and theft of electric transmission lines ukon materials nga ginpasaka batok sa ila. Suno kay Malu Paroko, pamuno sang Consumer Services Division sang Seneco, nagsugod ini sang ang Barangay Hall ang nagtap sa linya sang Seneco nga lipod sa ihibalo sang Seneco. Wala pa mabato ni distrito ang reklamo pero nagapati siya nga pamulitika ang pagpasaka sang kaso batok sa ila, bangod abogado man sang kasumpong nga partido ang nag-file sang kaso para sa Seneco. Politically motivated Kaya tanawab lang nag-file kaso kay Mayor Albi Benitez. Amo man na nag-file subong kay entra ng Seneco sa politika tag subong. Open ko yan, masabat ko da kung ano, kung may ara magida. Kay wala man sang kamaturan ina. Ginklaro naman sang tagdumalahan sang Seneco nga natabuan lang nga nagapapili ang Iloy kag utod sang punong barangay karon nga local elections. Pero dapat manabat ang mga respondent sa kaso angot sa power pilferage. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Presidential candidate Isko Moreno ang yari sa Negros Occidental para sa iyang kampanya. Kaina iyang ipabutyag ang iyang pagsuporta sa Negros Island region, pati na sa pagtukod sa taytay nga mag-aangot sa Panay, Guimaras kag Negros Island. Yaring report. Sa pagsugod sa national campaign period, ining una nga tiun nga nagbalik si Manila Mayor kag presidential candidate Isko Moreno sa Negros Occidental. Una nga pamangkot sa iyang resulta sa mga survey nga nagagwa kung sa diin manubo lang ang numero nga nagapili sa iya. Taliwas inisuno sa iya nagakakita parehas na namang sa kanamuon sang tao nga naghulat sa iya nga pag-abot kaina sa Silay City. Well, ang nagbibigay sa akin ng lakas ng loob, yung taong bayan. Yung init ng tao sa pagtanggap sa atin, kulang i-cancel niya yung sinaing niya, i-cancel niya yung trabaho niya, o makita lang tayo. Tingin ko, that is the opposite of whatever numbers that they are showing to my condition, whoever they want to. May pila man siya ka mga isyu nga ginpatpat, isa na diri amo ang pagbalik sang Marcos ill-gotten wealth para magamit sang gobyerno ang kwarta. Pabor man siya nga ibalik ang Negros Island region kung ini ang luyag sa mga taga-Negros. If the people of Negros would support it or like it, then I support it. Kasi ang gobyerno kailangan may tenga sa tao. While it is true that you have some aspirations in leadership, but you have to listen to your people. Pati ang pagtukod sang taytay nga mag-aangot sang isla sang Panay, Guimaras kag Negros ang iyaman nga ginapaboran. Any roads, for that matter, and any bridges that connects islands of our country will bring more economic activity, more savings plus more business. So yes. Sini nga hapon, gindagsa si Yorme sa mga tao sa iyang pagbisita sa Bacolod City Government Center.
Sa Good Vibes, halin sa online na food delivery nga wala nagagamit sa plastic, karon may restaurant na sila nga wala sa gihapon nagagamit sa plastic. May report si Romeo Subaldo. Ang mga placemats, banig nga produkto sang Calatrava. Ang mga pinggan kag mga yahong, handmade kag himo sa daga sang barangay Pahanukoy sa Bacolod. Ang mga suga na sulod sa mga basket, ini ang setup sang timplada nga restaurant. Ang mga tag-iya, ang young entrepreneur nga sanay Chef Jairus Cambelisa kag Rica Bayhon. Wala sa plano ang tanan kay sadtuan ay nagatrabaho sila sa Thailand kag nagpauli diri para magtrabaho sa isa ka resort o galing naabtan sa pandemic. Wala madayon amukon nga nag-online food delivery sila. Ang first gid ng sang ga-online kami, wala gid siya mayon na planuhan kay do ka nag-online na kami tungod nga wala kami ubra, di ba? Amo na. So gusto namon nga may ubra ko nga may makamita kami nga magka-income and then amo ni nang do amat-amat siya Sa ilang pag-deliver sa mga pagkaon sa sining mga bayong gikan sa Calatrava nabutang ang mga pagkaon. Sa mga dahon sang saging ukon pandan nasulod ang mga pagkaon. Ang ilang cups kag burutangan sang sauce himo sa bagaso. Ginbato nila ang hangkat sang wala usik economy nga hindi magamit sa plastic. Subo nga may physical na sila nga restaurant, ginapadayon nila ang ilang commitment sa environment nga hindi magamit sa plastic. Sa Subong, most of our nga namon nga gamit nga utensils is locally made gid. So handmade just lang. So makita mo ang pinggan namon is made of clay, di ba? So may iban nga clay, nga may iban nga pinggan nga duga bingkong kay tungod na sa pagsunog sa natural way sa paghimo sa pinggan. So amo na ga pasar amon man nga gid nga commitment nga mag-support sa local nga businesses diri sa Negros gid. Ang restaurant, ang produkto na sang ilang nga success sa ilang nga online food delivery. Kung mag-take out, amo man sa gyapon ang burutangan nga ginagamit nila. Kag nagapangita pagid sila sang ibang nga pamaagi para ma-improve pagid ang ilang pagkaon, native kag modern fusion. New dishes man nga some are traditional and some are international man. So make sure gyapon sang native and modern nga concept sang gastronomy sa culinary. Sa March 19 ang ilo-opening sa tabuklang sang Andres Bonifacio Elementary School 2 sa B.S. Aquino Drive sa Bacolod City. Kung sa tuan ay nangita lang sila sa pamaagi agud may income subong sila na ang naghatag sang income sa ilang nga empleyado. Magkanami kay kahubin pa sa ilabat nakakamap sila sa sininga idea nga wala gid siya nagagamit sa plastic. Bas itungod sa kahubin nila mingo nga ka-innovative sa Correct. ilang Isama na. thinking. Oo. Pero at least no pwede siya masunod man sa iban kay bulig man na sa environment ro min. Although nga ilagi man na yung idea. Correct. Kung makaya sa isa, pwede mo ay mo sa iban. Kaagad mo itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo mayong hapon.